Ginkumpirmar sa National Bureau of Investigation Region 6 nga preparado nang ipasaka nga panumbongon batok sa mga nagpakilala Chief Executive Officer sang duha ka separado nga investment scheme sa probinsya sang Capiz. Sa exclusive interview sang 100.9 Radyo Bandera Rojas kay Attorney Jeremiah Sargado, Assistant Regional Director sang NBI Region 6, preparado na ang mga dokumento agud mapasaka ang panumbongon batok kay Patrocinio Calves Chiuto alias Don Chiuto sang Chiuto Creative Wealth Document Facilitation Services kag Junlin Obamos Gregorio alias Madam O sang 25 days double your money investment scheme. Ini matapos magdangop sa NBI ang mga investors kag nagreklamo nga wala mabalik ang ilang gin-invest nga milyon nga kantidad. Matandaan nga una na nadakpan sa entrapment operations sang NBI sa Iloilo si Gregorio apang ginbasura sang piskalya ang panumbongon batok diri. Samtang ginaligar gin-kidnap man kag missing tubtub subong si Chiuto. Ginalauman na ni Attorney Sargado nga madugangan pa ang maga-file sang panumbongon batok kay Chiuto kag Gregorio bangod tubtub subong wala pa mabalik ang gin-invest nga kwarta sa mga tawo nga nagsalig sa ila investment scheme. Balita Regional nagikan sa probinsya sang Capiz. Ini si kabanderang Roldan Bisana Villarreal, nagabandera sa matud nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Western Visayas. Radyo Bandera.